Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radyo. Responsable ang pagbalita, pagkain nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dapat palanggan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Action Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mango. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Karon sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Para na bali sanghan. Ang gate ko pula. Buksin ninyo ang gate. Sunod sila. Yes, sir! Sorpresahan na to sila. Nagapatsis yung gate kuno sila sa sulod subong. Sige! Sige! Nasige ninyo pangulang. Yes, sir. Ara na gate. Abrin ninyo. Sige, sunod! Dali ka mo sa sunod. Gumang pertahan. Sunod sa balay. Yes, sir! Wala sa magulang sa balay. Wala sa balay. Mga pulis kami. Oh. Mga pulis! Oh, pulis! Oh! Mayo na kayo nakahapa ako. Gitiro nila kita. Tiro-tiro na kita! Arimon. Sir! Naglumpat sila sa pinalan sa likod! Animal. Mabangon ako. Masunod ako sa balay. Ano ko? Ato sila! Nagdalagan sa atop sa mga pamalay! Mga buta sila nga tinuon, sir! Hindi! Bas kung may masalabat, ang mga upunan lang nato nga ato sa perimeter, ang masugat sa ila. Dali ka mo! Nagsulat to sila! Major! Major! Napuruhan din si Sarinto! Napuruhan din siya! Ha? Oo! Hingagawan ninyo ang madala sa ospital. Kamo! Upod ka mo sakon! Nagsulat to ng mga animal nga to! Yes, sir! Kasi kung makalapot pa nato sila! Mga tao tagali ilagin sulod? Oo, ninyo. Pero wala nila makuha. Sila pa napasya. Mayo! Very good! Wala niya si Bisana. Bahaw-bahaw klase pulis. Kita mo? Sila pa yung napuluhan? Ganun lang ka si Major Bisana eh. May explain sa sin eh. Karon pa nga may tao siyang napatyan. Major. Tiwaya, abi nga makontak ang mga tao tanga nakapalagyo. Kung di sila subong, buligan ta sila. Okay. Pahibalon na ka. Kung makahibalon na ako kung sa diin sila subo. Ate, very good. Ate, sige, sige. Bye, Major. Hoy, sa tayo tutoy galing. Sila ang ginraid. Sige. Bye.
Boss. Saan ba itutoy gali ang gin-raid? Sila. May kontak ka sa sila? Mayara, boss. Pero ambot lang kung makunta ko pa ni sila subungal. Ate Berto. Kaya lang tinguan ko lang. Sige. Tingaway. Gig na makontak sila kay buligan ta sila. Okay, boss Ay. Sa ako okay sila, ha? Oo. Kung ako sila, kung hindi sila. Pop doon tag grupo. Mapuslan ta sa day tutoy kay Robert. May mga gas na to. Mamato ito sa polis. Kontak ka sila, masyong. Okay na. Sir. Yes, sir. Wala akong magpaabot nga nakahanda gali sila. Oo. Ang timbre sa akon sa Alpha, nga nagasuyop sila sa sulod ng balay. Amo ito gisulod namon sila. Pero may armas gali nga natungtong nga daan sa ibabaw sa lamisa, samtang nagapat session sila. Oo. Madasig niya nga gikuha kag gintiro dayon sa amon. Oo, sir. Kadasig kayo sa mga hitabo. Oo, sir. Oo, ako ko. Daw natulala ang mga upod ko. Oo, sir. Wala gani sila makapalupok. Ako pa ang una nga nagbalos sang nagtiro sa amon. Sir, siguro normal lang bilang tao, sir. Oo, normal lang siguro bilang tao. Nakita man nila kag daw nakabatyak siyang jutay nga kulba ang mga kaupod ko. Sang magsulod kami sa balay. Sang gulpi lang, may magpalupok. May naigo sa upod namon eh. Oo. Oo, sir. Oo, sir. Yes, sir. Ha? Oo, sir. Makanto ako sa imo. Oo, sir. At kung naman ang desisyon mo, kag plano mo, sir, okay gid ako da. Oo. Yes, sir. Oo, 3 sila, sir. Nakapalagyo tanan. Wala sila mapunggan sa mga perimeter guard. Kaya sa atop sila sa balay nag-agi kag dito nakapalagyo sila. Sir. Nagahulag na mga alpata, sir. Siguro ko. Mabalaan ko gid kung sa diin sila subong nga lugar nagapanago. Sir. Sige, sir. Makanto ako dira sa imo. Bye, sir. Akig siya, sir. Akig siya sa natabo. Napatyan kami. Kung wala nang pagpakapul... kung wala nang nagpakulba ang mga upod ko. Wala tani madisgrasyang isa ko katao. Nakauna kung tani ako tiro. Kung wala na ako makabig sa upod ko kung makahapa ako. Amo itong nakadalagan siya pagwa. Pero kung wala ako makapa, tiho, naigo man ako. Pati ako gindarasa niya. Mga animal ka mo. Makita ay paman kita. Bintagid kun may guts ang mga kaupod ko. Kabudlay gid kun may tarantado kang kaupod. Pati iba namon nga kaupudanan. Daw nalaknan man. Nagratol sila tanan. Sang makabati sa lupok.
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Away mo, Jack. Grabe gid ang kalipay ko nga nabatsagan sa tagsang ari ka diri sa balay. Pero kung makita ko gani ikaw nga nagapagwa na sa portahan, kay malakat ka naman. Oh, ito ginagkubos ang dugan ko, Jack. Amo gila kay wala ka pamanad. Pero kung maanad ka na, madula na mo lang inapatima. Ayan, pagpulibutang mo permi sa pensar mo kag balatyagon nga hindi ako mano. Nga wala sang malain nga matabos akon. Jack. Anaran ang kaugalingon mo, Pat. Nga mo sining trabaho ko. Nga mo inang bana mo. Wala pa kita makasal, Jack. Hindi ko pa ikaw matawag nga bana. Fatima? Oo, Jack. Matawag ko lang ikaw nga bana kung makasal kita. Pero bisan pa, wala ang kasal nga magigot sa aton nga duha. Bana ng pagkabig ko sa inyo, Jack. Fatima? Wala man ako nagadaling ipakasal mo ako, Jack. Imo desisyon ang ginahulat ko. Ikaw ang master ko eh. Ikaw ang sundan ko.
Planuhan ta. Madali lang magpakasal. Bisan simple lang. Basta ang importante, may bas-bas na sa Ginoo ang pag-uputa. Okay ka na sina? Apat? Ay, aba oo, Jack. Bisan ano lang Basta nga, gusto ko duha kita nga duha. Ang ikalipay na nga duha, malipayon na ako sina Jack. O sige. Istoryahan ko si Choy ni karon para mabuligan niya kitang maprepara ang kasalta. Salamat gi Jack. Para pagwas ang aton anak, Ba, may ligal gid siya nga kilalahon nga ginikanan. anong buot mo sila? Ha? Nagpatanaw na ako sa Dr. Jack. Kag positive, nagabusog na ako. Ha? Matuod? Salamat. Salamat kay Fatima. Oh, nalipay kila ko. Nalipay ako nga may palabuto ng kitang anak. Mo man ako, Jack. Grabe ginagkalipay ko. Makaangkon ako sa anak. Sa tao nga palangga ko gid. Tumansakot ka malipayon, Jack. Matuod ka, Jack. Gabusong si Fatima. Oo, Choy. Nanugid siya kagabi sa akon. Bawa. Wala gid siya manugid sa amon ba? Bisan gani si Tito, wala man makahibalo. Humod niya nga wala gisugiran kay Luyag ni Fatima. Ga ako ginang una nga makahibalo. Bawa. Mangintatay ka na gali si ni Jack. Gali ba, Choy? Bisan paano, mabuhin-buhinan ang kasakit nga nabatsakin ko. Isang madulas ang unang anak namon sa asawa ko. Ay, nalipay gila ko, Choy. Nga magkakita na ako sang ako liwat. Natural eh. Choy, buligi ako ha. Kamalo ko nga damo ka na kilala diri. Kay taga diri ka na gid. Nga, anong gusto mo nga ibulig ko sa imo ako? Mapakasal kami ni Fatima. Mas maayo gid nga may bas-bas ng pag-upod namon nga diba. Ayan pa kay dali na lang kami makaangkon sa anak. Kaga mas maayo gid nga mangin legal ang among pag-upod nga mag-asawa. Pwede naman ko yung makapakasal liwat kay madugay naman nga napatay nga ako nasawa. Bawa, pwede na gid eh. Ata, sige. May kuhay kami sa pari ni Jack. Palabulang manay eh. Hambalong ko siya. Hindi lang ko sa pare, Choy ah. Hindi ka magpakasal sa pare. Hindi ako, Choy. Kagaaman, mas maayo gid siya nga pare kung kaslo ni. Hindi lang, Choy ah. Sa pastor lang tani. Basi ko may kilala ka. Ate, sige. Istoryahon ko ang kilala ko nga pastor. Ano ang reliyon mo, Jakaw? Katoliko. Di manggali. Dapat sa pari ka magpakasal. Hindi ko gani, Choy. Kag hindi ka na lang mapamangkot kung anong rason kung nga ang hindi ako. Di sige, ikaw may balo. Pero kung sa pastor ka magpakasal, basi kung mapakonvert ka gidanay, kamo ni Fatima. Basi kung hindi magkasal ang pastor, kung hindi ka mo parehas ang reliyon. Amo ba na? Ambot lang, wala man takabalo sina. Hindi lang ko sigurado. Pero sige lang bala. Pamangkuton ko lang ang amigo ko nga pastor. Ate, sige, Choy ah. Kag kung daw hindi pwede, sa mayor na lang kami mapakasal o hindi gani sa West. Ang importante nga makasal kami ni Fatima. Ate, sige, Jaka. Usisaon ko na. Ate, sige, Choy ah. Paliwag lang ah. Kag salamat, kid.
Montesa, mayong adlaw. Oh, maayong adlaw man, Jack. Din ka subong. Ari sa Oriental. Pwede ka makakanto diri sa Bacolod, Jack? Importante lang kaayo. May trabaho naman kami. Oo. Pero magluwasin ha. May ara pagitlain nga transaksyon. Ano ila? Pwede mo bala ako masugiran? Oh, Jack. Dakoy ni nga oportunidad sa imo. Kag sa mga kaupod mo. Naaman. Luyag sang kontak ko. Nga maupod na gid kamo sa operasyon sa iya mga kinasaligan nga mga tinawo. Ha? Oo, Jack! Daw mga pulis na gid kamo sini. Kay maupod kamo sa operasyon nila. Kung ibaybas sila o kung may ridon sila. Amo bala? Oo. Pero diri iya, may lain pa kamo iya nga papel. May papel gid kamo sa kada operasyon. Kagang isa sang mga papel ninyo, amo ang pagpatay sa target kung dapat kakinahanglanon gid nga tumbahon. Montesa, Asset na kamo sang tropa, Jack. Oo. Legal. Kamo nga maupod sa operasyon. Pero may espesyal kamo nga papel na dapat ninyo obrahon. O ano? Okay sa imo, Jack? Sugot ka bala sa bago nga transaksyon? Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa mga abiyan sundan ninyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.
kabatian isa ka binayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Arinat ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. May mga sangkap nga turmeric, managing